Palutaw-lutaw ka lang sa mabugnaw nga tubig. Pahigda-higda ka lang kag mamati sa huli sa mga pispis kag tubig. Gusto mo ni? Lakata! Mabugnaw nga spring water nga palaliguan sa tunga sang kakahuyan kag malapit lang. Lagawan tang trending nga kampestuhan buro-buro spring sa may sitio kampestuhan, Barangay Kabatangan sa Talisay City. Kung halin ka sa Bacolod City via Granada Alangilan Road, mga 45 minutes nga drive sa likod lagid mismo sa kampestuhan Highland Resort. After sa resort sa left side mo, ina ang Alagyan Papanaog. Wala sang entrance fee, donation lang para sa mga pumuluyo nga nagapanipon sang sagbot sang mga nagakanto diri. May 10 minutes lang nga lakat papanaog. Tandaan nga ginakadtuan nyo, parte na sang Northern Negros Natural Park. Gani hindi pwede ang mangutod, mangkuha, magtandog sa kung anuman nga mga bagay along the way kag sa paniliguan mismo kay protected area. Kag syempre, hindi pwede magbilin sang basura. Kung ano ang ginabitbit pa kadto, dalon man papauli. Ginpangitaan sa pabaagi sa asosasyon sa mga mangunguma nga mapahapos ang alagyan. May mga steps pero duta ang alagyan. Hindi na bago ang ini nga palaliguan sa mga residente sa lugar kay nagapaligo na gid mandriya humalin pa sadto ang mga tawo diri. Ugaling sang Semana Santa may grupo nga nakasulod kag gin-vlog ang lugar. Gani nag-trending sa social media kag subong ginadagsa ng tawo especially kung weekend. Definitely ko ang gadget sa mga taga-diri lang. Mga taga diri lang sa unang galagaw diri. Tapos ang una amo lang gid niya wala pa na dang kuno. Bali amo lang nagapulong lang kami kawayan para maligo. Ah, diri sa una. Iya ka mo si diri yung tabayan tapos Kaya sa Kurisma may nag-post sa Facebook na kasi Semana Santa. oo nga muna din piligo anti damo nakakita. Yung Kito ang katawo. Oo. Kaya mo na nga nag-viral sa sapan. Subong tungod after sa post ko subong kada Sabado Domingo puno tao. Bali isang ligad lang naman sa Humana lang. Tigad kasi man gid dapat tao. Oo. Pagkadto namon, magalumon ang kalangitan. Kag nag-ulan sang gabi antes, pero ini ang amon nga naabtan. Kung maigo sang butlak sang adlaw, nagablu ang tubig. Pero bisan kaagi ulan sang gabi, matinaw sa gihapon ang tubig. Ang ini nga area, tuburan ang tubig. Syado katinaw. Diri pa nagakuha sang water source ang iban nga mga resort sa area. Kaag diri pa nagakuha sang ilimnon nga tubig ang mga residente. Sa idalom, may gamay nga sapa. Kung normal nga inadlaw, wala sang tubig ang ini nga sapa pero kung kaagi ulan,
Nagaserbe man ini nga palaliguan kag matugnaw ang tubig gikan sa ibabaw sang bukid. Sa ibabaw sini, Mount Mandalagan gani, dito pa nagahalin ang tubig. Kag ang palaliguan amo ang area nga nagatabo ang tubig gikan sa suba kag sa tuburan gani matin-aw kag mabugnaw. Paborito ini nga stopover nga area sa mga nagabike kag mga nagahike sa kabukiran. Sa kapugnaw abis ang tubig makabulong sa kakapoy sang lawas. Damo sang tawo, natural, hindi amo sinakatinaw. Kung madulog ang kalangitan, hindi sina amo nakablo ang tubig pero makarelax ang magpaligo diri. Tandaan nga kung ano ang ginagyan papanaog, amo man sina ang alagyan pasaka gani, ipreparar ang lawas sa rota na naman pabalik sa inyo pagpauli. Natural part ini, gani dapat ginahalungan kag wala ginaabusaran. Ining barangay Kabatangan sa Talisay City, isa sa mga barangay nga madamo sa mga tourist destinations, pero hindi lang mga tourist destinations, pati natural resources, may ara sila palos na lamang sa ang siningat tuburan. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang mga Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag Tripping ni Ruming!